Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ikawalong adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang nga oks lang kamo sining mga inuras 78 days before pa man mag Christmas Day kag 85 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon ang nabilin ti sa nagahilapit ang bulan sa Disyembre kabalumang kamo kung Disyembre daw tanan ara lang mga kaaksyon no? Ilabi ng mga malayo nga lugar tiga tipon-tipon ini sila subong siniga tipon-tipon man sila inog plite kag kwarta para makapauli sa tagsa ka mga puloy-an nila sini no. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto mga kaaksyon gina-check ta na yung syudad sang Himamaylan may reported naman kuno nga paglinok panay didto ay na ano ining sitwasyon man daw hindi mo maintindihan ini ay puwerte no karon dugay-dugay mga kaaksyon aton hibaloon sa balita ni Aksyon Alvin Graba pero ang 94th IB base sa ila sining information mga kaaksyon matapos nga naging control blato sa syudad sang Himamaylan according sa Camp Hiron na Morsia Negros Occidental nga information sa 303rd Brigade Commander Brigadier General Pasaporte no ang mga operatiba sang 94th Infantry Battalion sa idalom sang supervision kag control sang 303rd Infantry Brigade nakaengkwentro sang more or less mga 20 ka mga communist NPA terrorist mga kaaksyon sa sitio Sigang Barangay Carabalan syudad sang Himamaylan. Matapos nga nakabaton ang grupo sang Philippine Army gikan sa mga concerned nga mga personalidad angot sa presensya sang NPA nagpatigayon sila gilayon didto sang operation kay ang NPA suno sa report sang Philippine Army nga nagapatigayon sang extortion activities kuno ti ang tropa sang 94th IB gilayon nga nagkandak ini sang security operations to validate sang presensya sang NPA while approaching ini sila sa vicinity sang sitio Sigang Barangay Carabalan. Ini silang nakabati sang paglinupok kag kimuan ini sang mga New People's Army kag ti ang target sa ila pwesto dampi no more or less mga 40 minutos ang firefight sini kag ang tropa sang NPA sa posisyon nila sini nag-alatras man ini sila bangod nga na overwhelm ini sang NPA or sang grupo sang tropa militar na recover ang pila ka mga backpacks
bag-o tig-ang kanon para mahawon mga kaakson kagiban nga mga food staff sa encounter site mga kaakson. Ang tropa ang naggalagas sa NPA terrorists sang hapon na kagliwat nga nakainkwentro las 3:45 sang hapon mga kaakson, mga 20 minutes man nga firefight o kung pagbayluan na isang lupok mga kaakson. Kag ang tropa sang gobyerno naka-recover sang several backpacks nga nagaunod din sang mga personal belongings kag subversive documents mga kaakson sa ginapatihan nga ginaparaguan sang NPA. Kag nag-withdraw ining mga grupo sang NPA padulong sa area sang northwest direction mga kaakson. And October 7 kasadtong kahapon mga 5:30 sa ngaga nakakita ini sang tinulo nga dugo samtang naga-withdraw ang mga NPA posible sa lugar, no? Dito sa may sitio Campayas, Barangay Carabalan sa Mugyapon nga syudad nga nagresulta sa more or less mga 15 minutos naman nga pagbinoylahanay o pagbayluhanay sang lupok kag nag-withdraw man ang mga miyembro sang NPA. Sunod rin kay Brigadier General Commander Inocencio Pasaporte, gina-encourage niya kag nagapila lang sa mga residente nga magbalik kung butangan ay sa siguro ang ila sining kaugalingon para sa seguridad nila sinin, no? Kay hindi pa mabalang kag hindi pa klaro ang mga miyembro sa NPA kung nagpalagyo na kag nagwa sa area mo ning rason nga may mga evacuees dito sa area sang syudad sang Himamaylan mga kaakson. Sa karon may mga reported naman nga linok panay kuno sa area gina-check ina ni Action Alvin Graba mismo dito sa nabukid nga porsyon sang syudad sang Himamaylan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalon tani karon mga kaakson diri sa aton sining nga pangalagad sa sining nga udto. Kamustang mga kaakson ta while nga nagatimo-timo kamo sa sining nga udto Sabado man way man trabaho nga los kanabanan, well relax kag magpaninlo, no? Kag maglaba para sa siguradong sigurado gid, no? Karon dugay-dugay mga kaakson sa liadahon ta mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters. Tubtob gida sa Tacna-Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga kaupdanan nga mga reporters diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Standby lang kamo mga kaakson. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginatamyaw ta ang mga kaakson ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa oriental side nga nagapamati diri sa Indio sining palatuntunan kag sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, sa Aklan ni Antique kag tubtob sa labutan sang aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalon ni aksyon na Marlon Hinovia.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ini may kangtanan sa sining 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Preparado na sa pagbukas ang pabilyon sa maskara sa parade opening ceremony pati gayunon sa Lunes nga adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, bakuna para sa COVID-19 sa Bacolod limitado na lang ang nabilin suno sa tagpamuno sang response team. Sa balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa, update sining kinagamo manod dira sa Barangay Alihis bala nga nagresulta sang isa ka patay dire isa man ang pilason sa away magpamilya nga natabo sa Barangay Alihis sa paghabla dira ho sa kilid sang panaad mga kaaksyon no dira natabo ang insidente. Kag kalakip man sa nukpong balita, masobra 130,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa mga kapulisan sa syudad sang Kabangkalan. Plus man nining update sa inkwentro dito sa syudad sang Himamaylan. Ano nang pinaka-latest nga report sang mga tropa sang gobyerno. Karon dugay-dugay sa liyadahon tayo na plus ining balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol Bureau of Fire Protection magasugod na sa ila kampanya nga fire safety at home sa mga kabalayan kag opisina sa sining simana. Ay perti anong ati laban-laban ti mga kargado nga mga Christmas lights o dugang karga kagiban pa nga mga hilikoton sa sulod sang puluyan nga hindi makatuga sang sunod. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon na Roger Gotib, ini may kangtanan sa nasapuan nga bangkay nga nagalutao sa suba sa syudad sang Sagay, wala sang foul play suno sa kapulisan. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tuboso, wanted sa kaso nga acts of lasciviousness na dakpan sa Banwa sang Tuboso. Sa balita kay Aksyon Vidya Pasible, isa ka 42 anyos nga lalaki nga wanted sa kaso angot sa illegal nga droga, arestado sa syudad sang Himamaylan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, alert level 2, ginbatak sa Bulkan Mayon, posible nga paglupok sini ginpandaman sang Peebles. Kaso sang kolera sa Pilipinas na dugangan mga napatayo naglabot na sa 32. CCTV image sang person of interest sang kapulisan sa pagpatay sa journalista nga si Persil Lapid ginpagwa na sang kapulisan. Apat ka mga persona patay matapos makainom sang kontaminadong tubig sa Quezon. Duha patayo, 3 ka mga soldado pilason sa nagluntad nga engkwentro sa Eastern Samar. Kaga Court of Tax Appeals gindismiss ang kaso bato kay anay Senador Manny Pacquiao. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay. Mahina ang kalaban Garo ulan-ulan naman
ro taliksik or gatalithi mga kaaksyon ang aton nga kalangitan do nagayambi ay puwerte gayambi siya kay Sabado ba daw wala katapusan no pero base sa masunod nga mga adlaw mainit naman siya no ayos initon niyang kisa ulanon niya kapilang nga adlaw no ay perte sige sa mga kaaksyon ta lihog lang like kag share sa atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe i-like kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, taligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay. Balikan ko kamo mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto. May lang pag-monitor sa kay Mayla Pilor Primavera, sa kay Teresita Batik-Batik Suela, Cristin Minies Villalobos, Ray Baryoga, Ray Flores Baryoga, kay Madam Georgia Gargasiran, no? May lang pag-monitor kay Lilian Tadina Claridad, Evelyn Sinaon, Milagros Asong, Ken Oxinia, Niepes A. Jasmine, Hana Gatso, Sean Shoko, no? Diding Alohamento, Bugs Asa, thank you kid, Jocelyn Asivita Olak, Ladislao G.R. Pillones, kay Janrens M. Pras, Pias ni kon Pras siguro Rayan Aiza Aligata, no? Rayan Alsa Aligata, Dino Alik, Elizabeth Kasuyon, may lang pag-monitor kag kalakip na si Ladislao Pillones Jr. Naman sa si Ayan Bihilidad and Fernandez L. Eric, Hana Gatso, ara naman si daligid lang, no? Kung may-ari pa nabili, no? Dino Alik, ara naman di si Escorial, Elizabeth Casoyon, Vico Pilarca, no? Vico Pilarca, Rimada Ridge, and Bobby Carisma. Sa kay Manuel Moratilla, may lang pagpamati, Michael Cinco Lamayen sa Barangay Alihis. Okay, thank you gida. Milagros Asong sa Barangay Handumanan. Thank you so much Milagros Asong, no? Fernandez L. Eric ara naman. Likewise Evelyn Sinaon sa Purok Gaisano. Kati Baligwat Sampong, no? Kahapon sa ngapon mga launa sang hapon. Ano isang kay Kati man? Dali lang ha. Teresita Batik-Batik mayong udto lang sa Batik-Batik kag Suela family kag sa batch 79 sang Bata National High School. Mimar Fernandez Estrella from Cadiz, salamat gid. Kati Baligwat Sampong Sir good mangayo kapitan ni bulig sa Barangay Agyan Buawi balay wasak gid tani may makabulig sa amon. Pila ka bilog na balay Kati Baligwat Sampong sa Antipolo Pontevedra, no? Antipolo Pontevedra, nagyan kuno Buawi kahapon. I-check ta na da, no? Ayos, salamat kita. Sige. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban, mga kaaksyon. Standby sa aton sining panumbalik sa diligid lamang madugay. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay.
kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa imo tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Balita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ang aton oras, no? Standby aksyon Alvin Graba, si Major Brigadier General Inocencio Pasaporte on aerial survey pa sining mga tinion, no? Maintindihan taman ang katapos ang Philippine Army kay may reported nga inkwentro mo sa syudad naman sang Himamaylan sa gihapon didto sa barangay Carabalan, Himamaylan City, no? Gina-check na ina sang mga miyembro sang Philippine Army, particularmente sa 94th IB 3rd ID Philippine Army kay ilan ni Area of Responsibility mo rason nga didto man nagpadulong si Brigadier General Inocencio Pasaporte daw kuan na nino daw pila na ni 4 na ni kasunod-sunod kay tatlo tong primero mo tapos ginsunda naman subong nga mga inuras sang isa pagid didto man gyapon sa area ambot din ang sityo na mga kaaksyon ato lang nahibalaon karon dugay-dugay kung maka-report na ang ato sini tropa sang gobyerno didto sa area.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Ayos sa mga kaaksyon ta, live extension na coffee mix na nakikita, no? Ang live extension na sige kantuan tanay sa aksyon Alvin Graba ini may kang tanan sa Bureau of Fire and Protection magasugod na sa ila kampanya nga fire safety at home sa mga kabalayan kag opisina sa sining season or sining simana mga kaaksyon. Kagiban pa nga mga progress report ginaidulong ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex pag-aumpisa na sa maabot nga Lunes ang mga bumbero sa idalom sang Bureau of Fire Protection particular Bacolod kag subong man sa Negros Occidental ini nga electrical fire safety and fire safety at home din sunod diri kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection Regional Office 6 iya naging manduan ang iya sining mga men o kung ang iya sining mga fire marshals sa Bacolod kag probinsya nga ipalapta kung umpisahan na ang ila sining kampanya Action Rex para mangin aware ang mga pumuluyo nga malikaw nga mangin biktima sang sunog Action Rex sa tagsa nila ka mga puluyan nga sunod diri kay Candido nga tuyo sini nga malikawan ining may mapatay bala sa tion nga may sunog sa baylo mangin safety fire safety concern ang ila sini nga dapat ipamugibutang sa ila sini nga panghuna-huna agud wala sa casualty kay ang purpose ni Action Rex kundi may tagline man na sila mo ang ila sini nga tagline sa karon Action Rex nga ginakampanya kalimutan si Marites kag unaha si Edith amo ni Action Rex ang ila sini kalimutan si Marites kag unahon o kuna isipon abi si Edith ang Edith meaning exit drill in the home ang Marites siya. Ang Marites, ti amo na ang uso subong mo, kundi damo. Ayo. Kunti uso subong si Marites nga gapang usisa, kilala si Marites nga number 1 una sa area, kaga para mag-chismis pero this time suro sa iya nga kalimutan gid no si Marites kundi isipon si Edith o kun ang exit drill in the home. Din kung may mga comparison sa diri Action Rex sa iban nga pungsod nga subong sini nga kung ang may matabo gani nga sunog sa tagsa ka mga panimalay ang mga kabataan niya aktibo katama kabalo na sila sa ila sini nga himuon while in the Philippines suno sa iya hindi lang tanan kundi may ara man sa tagsa ka pa mga pamilya especially mga responsible nga mga ginikanan nga ginatudloan gid ang mga
kabataan galing kay ti sa iban nga mga lugar like squatters area hindi nila way ni sa ila singa bungog bala action rex kag isa suno sa iya nga daw mahuya pa ang iban nga mga girikanan nga tuduan nila sa nga mga kabataan for fire safety and diri bangod diri action na rex suno sa iya dapat mangin aware kag mangin madasig hindi mangin maluya kundi mangin madasig sa response especially sa panawagan sa disaster preparedness and that includes na diri action rex ang pagkandak na gid mismo sa mga fire exit call o fire exit drill sa tagsal nila ka mga pamilya. Ari action rex pamatian ta ang pahayag diri ni Chief Superintendent Jerry Candido. Amo nang advokasya naton that's the only way nga ligawan naton nga may kasortes kita in cases nga may matuwang nga sunog sa atong panimalay. And we must find a team o tagline nga makuha mo di attention pumuluyo. This is the only way nga pong ganaton nga may mapatay. In kaso may matulog atong panamalay wala pa maginapangayo. Next week we'll be launching our program Exit Drill in the Home. So ang Exit Drill in the Home acronym sa na is EDITH, EDITH. Ang pinakatikat sa mga pahalan na actional bill is Marites. We have nothing against the Marites kung tinamad nga lang yung Marites. So ang among tagdayan sa is kalimutan si Marites, isipin si EDITH. Exit Drill in the Home. So we will be producing posters and tarpaulins. Ang posters and tarpaulins meron na barcode. Ang barcode nga na iscan mo lang. May ang imo cellphone may app at scanner. Iscan mo lang na and you will get the instructional video. Ang instructional video, makuha mo right in your cellphone. So anywhere you go, malantaw mo siya. Pag-abot mo sa inyo balay, ang balon din ang bilog nyo nga pamilya sa maginikanan, ang i-involve ang bilog nga pamilya. Regularly, i-practice nato na an exit drill in the home or either. Hindi kita dapat magdahuya kay Pinoy, ang bigata mo. Talaga nga ang country in Asia nga mahina ang response sa emergency disaster preparedness. Sa ibang na country, papait, rambal mo nga exit drill niya, palanan nila. Because number 1, nahuya kita. Number 2, huwag kita atong bungog abisin na. Maski naman ka balik-balik. But kung hindi itong pagbaguhon ang atong konsepto about sa pagbaton sa importansya sa exit drill, we have to expect someday somehow may makaswerte kita sa pag-exit of fire. Next ang kabahin gid lamang sang payag diri ni Chief Superintendent Jerry Candido. Sa karon di pa makontak ang si Kagawad Edgardo Jason Aurelio Action Rex. Medyo kuan pangiya sa linya di unreachable pa this time. Kasi makakuha kita sa pinaka latest diri that is in relation sa ika-4 kahugna sang enkwentro kung matabo gid man kung may matuod nga may enkwentro na naman amo ning ika-4 ka best nga may enkwentro dito man sa area sa barangay Ika-4 na ni kung positive to? Yes, sir, sakto na action rex. So ika-4 na ni kung positive to di ika-4 gid matabo action rex. So it just so happen nga unreachable ang number. Do may mga recovery man sila ganito? Gani man action rex tung gin recovery nila damo man to sila sa recovery mo. Nakita man nato na diri makon mo na mga recovery nila mga gamit ba mga backpacks to. Backpacks. Kinigang dala sa pa to. Sa pang mga tinigang gani diri action rex mga recovery sang mga katapo sa Philippine Army particular sang 94th Infantry Battalion. No, why to body counts no? Why kag armas na wala man recovery? Why pa man action rex? Mga personal nga kagamitan kag subversive documents niyo? Amo na ang mga recovery sa karon. Basi i-check naman ni Action Rex basi ba mga dugang pagiging mga information coming through from Kagawad Edgardo Aurelio. Kay sa karon masako man si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Gani, inspection sa lugar kuno to? Inspection sila sa lugar, patigayon sila sa aerial survey sa karon, no? Ang 79th, ano gani nga, tropa ni? 94th? Dumay punta ka man da? Yes, action na Rex, i-check naman kaya man ang gina-check ko kagina, pero wala sa mais sapat pa so far, no? Gani, may intindihan man nga masako sila. Why na sila spokesperson now?
dapat may ara gid man dapat sila Ang S7. 303 way na spokesperson? Ang ay kay may ara supposed to be. Ugaling kay dependent kag hindi sila magbuya sa mga tinaga not unless kung may permission. Oo, nagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte Action na Rex. Pero dugay Action Rex ating waan tagiding Sige, standby lang kung may breaking story, palayag lang tayo ng Action Alvin. Roger, on that action Rex, no? Sa ato sila mga kauturan dapat equip kita, no? Sa mga vitamina sa kalawasan. Bisan di ka magkadto, dapat makasiling ka nga pag-un ang aton tagsa ka mga kalawasan. Ariho, Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage siyang vitamin D. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba, reporting live gikan sa patrol. Ario, Life Extension Super Fiber, anay kita, no? May connection sa may ko nga kolon na manubo nga immunity. Rason, madam. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng Kang tanan sa bakuna para sa COVID-19 sa syudad na sang Bacolod, limitado na lang ho ang nabilin sunong sa tagpamunuan or pamuno sang response team. Yari ang countdown sang balita ni Akson Art. Tayo po na Akson Art. Among nagsunog sa confirmation lagi na parayag sa aton siningaga ni Dr. Ana Maria Lani Ponani amoy ning gitugilan bilang COVID-19 response head diri sa syudad sa Bacolod. Matapos kahapon tuloy na padulong gid siya sa may storage sukol cold room. Gina-check niya kung kumusta ang status no, sa vaccine na bilhin. Actually, sa Bacolod, ginisubong Pfizer na lang, no, kag Sinovac ang available na pwede ma-avail sa mga Bacolod nun. Ano pag ito galing Janssen? Pag ito isa, no? Waay na na ba subong stock sa sunod? Ano na? Nalagay, waay na gali nakapadala ang national government sininga mga binulang. Kag ang expiration para sa Sinovac until November na lang. Masunod na bulan. Pero ang Pfizer, which nga ti amo man para sa kabataan man, including sa kabataan, until February na lang. Pero gina-inventory nila kung pinagit, ikapon papadulong niya, wala makuha ang aktual nga numerong nabilin. Pero sila nga gani sa Bacolod noon, sa mga wala pa blang nakapabakuna, kay pwede dre, bisan first dose ka, second dose, booster shot,
pwede ka mag-avail, pero why ka na opsyon na ibang nga pilihan nga vaccine mo na lang ni. Kaya sila nga base malagkon ng kaso, matabo action Rex nga why na sang ipadala ang national government para diri sa Bacolod City. Iway kay mo ay sang bakuna, hindi ka mamakunahan since nga why na sang supply. Siling diri Dr. Purna nga gani nga panawagan sa mga Bacolod noon, hingagaw na kamo dira no sa pag kadto sa mga vaccination centers no kag magpabakuna kay subong ang Bacolod City kon kanamuon sang ang mga fully vaccinated alin 18 to 59 years old ara na sa 518,972 action Rex kamay individual lang na Bacolod doon amo lang fully vaccinated pero ti ang record sa ang Department of Health mga 40% lang yun mo sa total na population kon booster dose ang paghahambalan ang Bacolod City hindi magkalipat siling Dr. Polan may anak pagkitagya po niya 76 as obvious today active cases kag may 11 na na-record nga press cases kahapon man nga daw. So ang iya sinipanawagan sa mga Bacolod noon coordinate gid kung ay sa inyong barangay schedule tikadto sa mga vaccination centers. Yari si Dr. Punan ng COVID-19 response head sa Bacolod City. Kinabanaw na nga mo sa PIO kaya ang aton nga vaccine for adults until na lang November kasi wala pa ta assurance sa POH kung may maabot na pa. Ang aton nga for PEDJAY ang vaccine until February na lang na. So muna din na mga continue papavaksin na nga daan kay basi wala na ba na stock na maabot from the national government. Mas ano man lang may first dose, second dose, booster okay man lang. Kaya available na sa mga Sinovac at Pfizer. Wala na sa iba na sa ano. Kung nabilin daw ka, mga pila ka doses? Kung wala ko kapamangkot ng Friday, pagkatuto ko to sa cold room, pero amo na nga mo, sa kuning pao nga doon, na cold room manager ang adult ang vaccine until November na lang expiration. Ang pwede di ba Pfizer man lang? Until February pa. Ano ko lang sila kung gusto nila mapavaccine na sila. Pag sabi na, eligible naman sa for booster, pwede na nila i-avail kayo para nga at least may stock pa bala, may supply. Ang mga selection nga parehang gagapilasyon ni Dr. Pulan sa mga Bacolod noon na wala pa nagpapabakuna sa COVID-19 vaccine. Ang atong balitagikan sa Bacolod City Hall bilang ginagulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber, agad masiguro ang lawas mo na hindi magkangkol na sa risko na grupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat din aksyon na Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Sanbayan ay sa report ni aksyon na Marlon Hinovia, balita naman gikan sa Kapitolyo Provincial. But before sina, mga kaaksyon ginaproblema mo balang mataas mo nga blood sugar level, mag-detect 500 capsule ka na. May ampalay something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile.
mesmerizing. Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 31 ka mga banwabla kag syudad, preparado na sa pagbukas ang pavilion sa maskara sa parade opening ceremony, pati gayon na sa Lunes nga adlaw. Yari ang countdown sa nga balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon, Mar. Aksyon Norek sa mga alas 4 ang tagna sa hapon abaning schedule sa opening ceremony sa pagbukas sa pavilion o kon both sa 31 tanag ka nga panawag kag syudad sa Negros Occidental nga makigabahin sa sining ika-43 nga Maskara Festival ang ginatawag nga Maskara sa Panaad. So kulo kompleto ni tanan nga mga LGUs ang magabukas sa ilang sining pavilion kag mayon kay mayara sa nga taga 1,000 pesos kid nga cash subsidy nga ihatag ang provincial government ilang sining naka-schedule nga mga activities. Nausunod kay Provincial Administrative Attorney Refrando Diaz II. Ang sabong ginaproseso na ang disbursement sa 100,000 pesos nga cash subsidy sa sabong sa gisabatar nga project proposal sa mga LGUs amo ang project development officers, no? So sa Lunes may ara sang parade of festivals, may street dance showcase dindara sa may balay Kalamay pagkadto sa Panaad Park Stage. May ara sang aktibidad ang kada distrito ay October 11 yani schedule sang District 1, no? Ang titulo sa ilang sa palagwaon Wonders of District 1 dara sa may Park Stage area, no? Sa may naman sang October 12 yan naman isang second district ang title sa ilang sa palagwaon banda diri sa segundo distrito. Ang District 3 naman Metro 3rd District pasundayag sa Maskara sa Panaad. Ang District 4 simple man lang ilang sa title sa ilang sa palagwaon District Day, no? Duwaya sang gimmick District Day, no? Sa District 4. Ang District 5 naman bugal sang ang District 5 turismo tatakin to distrito kag ang District 6 naman bugal sang Chicks Cultural Show. Ang pavilion sa sinuman luyag mag kadto ka mo umpisa alas 10 ang aga kay alas 10 ang aga magabukas mo kag magasira ini alas 9 sang gabi. Amo nang LGU pavilion opening hours. Yari sa Provincial Administrator at
Also, ginpa-process na ang 100,000 assistance na promisa ni Governor Bong Lacson to all the LGUs that will participate sa maskara sa panaad. No? Yung iba ng cities, kinalahog ko, hindi nyo naman na kinalan guro. We need it. No? So, sige, let's try to process the disbursement sang sinanga funds para mausarta in time. Ang condition is ma-join sila for the Negros sa Panaan. Only if they comply with the condition nga pwede sila kausar sa sinanga kantidad. Ang project proposal sana naman nga pabuligan ta sa aton nga mga project development officers. Ang problema lang kasi ang iban may mga unliquidated pa nga mga projects nga nabaton. So tilawan ta i-settle ang ila liquidation, and if not, I hope there are other remedies that we can avail of para ma-release kay Japon on time ang ilang 100,000. Kahapon si Diaz para sang letter nga ginapagwa address taran-taran nga mga department heads. Agod nga pabalon nga may-ari sang Maskara sa Panaad 2022 kag first cooperative trade fair. Yung tabaloy naman din sa mabot na Oktubre 12, may pagkahiwaton nga Capitol Group Tours dito sa Panaad. Posilingon, mag-tour ang pinasirik mga department head kag siguro mga Capitol Group sa bayan sang Panaad, October 12 to October 15. Kaya mati may gintalana bus, pagkol ka na ginawin na bus ni second purchase man sa provincial government na muning pagkasakyan sa mga capital employees ka officials nga nag-tour sa Panaad. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa mga kaaksyon no baklas dashboard, car aircon cleaning system using imported work German technology, endoscope equipment and cleaning agents, mga kaaksyon, no? Plus ining disinfectants nga antibacterial treatment, mga kaaksyon nga patay gid sa mga bakterya, more or less mga 99.9% mga kaaksyon ang kagaw bla kag mga viruses for sanitized and purified air, mga kaaksyon. Yara lang sa Golden Dream Auto Service Center sa Libertad Extension, Bacolod City, no? Pwede dira makapakigangot sa Golden Dream Auto Service Center after lang na BIR kung going ka Mansilingan, after Espinos Village kag Sontal Subdivision, no? Ara lang dira mga kaaksyon. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Ayos, sige. Ginakontakta tani si Mayor Tungson sang syudad sang Himamaylan o galing kay iway man ng cellphone niya, sirado cellphone niya ta. Sirado hindi kita onding imo nga sulat to, tama ka dulom sang area nyo da, no? Hindi kita onding ginasulat mo kung ano na sa. Kay ka dulom sang inyo nga kwarto da, ipasigaha man na be. Ano to? Away ka sabat? Garing ang number ni Mayor Tongson, no? Tani maki-update ato sa iya lasang reported nga encounter sining nga aga. Actually may ginpadala sa akon nga spot report dire, mga kaaksyon Alvin Grabas tan bayanay,
may ginpadala diri sa akon nga spot report mo sining reported nga inkwentro mga ang sketchy report nagpabutsyag nga nainkwentro sang 94th Infantry Battalion ara sa Mayor Raymond Tongson sang syudad sang Kabangkalan no do kapat na nga hugada sang encounter nga natabo sa area no. Mayor mayong udto si Action Rex Action Radio. Rex Himamailan, Rex Himamailan. Ay, Himamailan, sorry. Okay. Oo, sir. Oo. Hello? Anong nabato mo na mayor nga information? May encounter naman kuno sa area mo dira? Sa May natabo Caraballo? naman to gina sang mid-morning, no? Mga around 8 to 9 o'clock. Pero dito na to sa mga bulubukit-bukit area, no? Sa mga kunalong, tugas na sa yung area. As compared sa ginawuri namon kagapon nga basi manaog, no? Ang pursuit operation. In fact, we're here sa evacuation center, Subong, sa command center man namon. At the same time, kay tungod nga gina-updating kami now with the men in uniform, etc. No? So far though, proceeding man kami with all the troubleshooting namon bala sa paghatag support sa evacuees centers kag mismo man dito sa mga community nila. Oo. Dito sa Tugas, ang sitio Tugas ni Mayor ang ginkuha nila mo gin-report diri sang Philippine Army. Yeah, tugas na, kunalong tugas na. Kunalong Tugas sa Munisya. Pero pero anong initial mo dang information? Sige pa to. Sa Subong wala na, no? Wala ano, to ginagano wala ta naman kun may ana naman ang briefing ang military kito nga Rex ginabili ni namon always ang reporting sa military. Wala naman na giniintrahan gid bala kay tod nga may ara man sa protocols ng ila kay na ongoing pag ang operations nila, no? We are trying to minimize ang pag-throw sang possible information that can create miscommunication bala. So ang situation na namon Subong is we're just troubleshooting kag ang resolving lang ang any affected, no, nga mga constituents namon sa area sang nga dito sa babaw or ang kapanaog is evacuation centers namon. So right now on top sa amon diri nga evacuation centers di sa proper may ara kami to yung mga satellite evacuation centers sa babaw nga approved by the military na. That is a good sign, no, kay kung the mere fact nga mas lapit ang evacuation centers sa mismo nga ila community, which means kapakita nga mas gamay na ang problema as compared sa day 1 wherein nga ang instruction sa amon niya is layuon gid ang evacuation centers sa mismo nga kundiin ang encounter nga natabo. Pero may ang mga pumuluyo dito sa area, Mayor, ara pa nagyapon sa evacuation center? May ara diri nga ari diri, may ari man nga nabilin dito. So may ara na kami protocols kung sino ari diri, lain man ang paghatag namo sa pag-asikaso. Kung dito naman lain man ang among protocols dito nga paghatag sang pag-asikaso sila sa suporta. Si Cap Titular daw may apelasyon sa inyo da nga daw mapabutang kuno siya detachment sa area to, Mayor? Well, number one, galing sa detachment, no, we will have to coordinate properly with the 303rd, no, brigade, no, and the 94th Infantry Battalion. Okay, so normally it costs manpower, it costs may mga financial na siyang requirements, may mga manpower na siyang requirements, but that has been brought up already, no, a number of times, no. So iistoryahan pa na namon properly kung ano kitang pag-augment sa sila nga problema. But that has been a suggestion already for the longest time, even before COVID. In fact, I'm with Cap Titular Subong, no? Kay tungod nga part niya sa amon nga coordination sa dito sa Subong. Ati, sige. So finally, Mayor, ang imo sining mensahe para sa mga kaaksyonta. Mayor, anong mensahe mo? Rex, okay, number one, gapangabay lang gid ko, no, nga pamuyuan tagid ang sitwasyon sang Caraballan. Gakautod ang aton sining linya sa telepono bla to, parang hindi sa mautod bla kay gakautod sa cellphone tanao. Manog tapos na to tani, ang apelasyon lang ni Mayor ambot ko masabat pa o liog tanay kay Mayor balikan ta lang siya mga kaakson. Mayor, again ang imo sining pasensya gid na utod ang ato sining linya dra sa imo. Okay, Mayor? So tagid sa Caraballan, then pinagit sa mga utod dira sa Barangay Caraballan, ulaton tagid, no, ang mga information from the city government of Mailan kag sa Philippine Army, no. Hindi nagid kita mo padala-dala sa mga ibang nga mga news bala.
isa gagwa lang ba social media kay gisa ga-create pa na panic. Gani. Naghatag pa worry sa mga parintig, mga pamilya man sa mga taong involved, no? Sa subong niya, wala pa gid kami ayasang may report kami official may napatay or may nadala sa crossfire. I don't know with the military, but gina-hold on na nilang information anay till after the operations will be finished, no? Pero so sa buong sa amon sa city, wala gid sa amon na dapat i-worry. So amo na ginapangabay ko nga kung anong mga problema so within the area, contact ang pinakadapit kin nga barangay officials or city officials ninyo, midwives or barangay health workers kay para masapos ang coordination kag proper communication will be given. Sige, Mayor, salamat gid sa tiyempo mo ha. Thank you gid, Mayor. Rex, salamat gid halong kamo. Thank you gid, halong Mandra. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Nabatian si Mayor Raymond Tungson sang sudad sang Himamaylan angot sa panibago naman ikaapat na ning encounter. Why man actually reported nga napatay pero ongoing pa eh. Hindi pa pihon ni mga kaakson kay sa initial naton nga information nga ginpadala diri sa aton ang encounter site na tabo mga last 10:52 kaina pero na-validate ni mga 10:58 na mga kaakson, no? Area sang Sitio Tugas. Dining Tugas, je? Gani. Amo gani, bukid mo na siya. Alang wag pre-city proper na siya. Kundi bukid na siya, no? Ang Sitio Tugas, ang butang, ang encounter site, ang encounter to, Middle kag Sigang, tinoparay na Slaksonard, kaya doon taga dito ka man? Ayo. Dito ang reported nga encounter sa Sitio Tugas, no? Tropa ni sang 94th IB kag mga ginaligar nga KN2, KRR and CBS nga grupo sang Communist Terrorist Group mga kaakson, no? Way pa kay ongoing pang operation mo ang pursuit operation sa encounter site mga kaakson sa Sitio Sigang kag Sitio Campayas last October 6 mga kaakson. Running gun battle still going on confirmed by the IS-2 303rd Brigade sang 3rd ID sang Philippine Army ang ining information. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Balikan tanay si Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, no? Masobrasin to 30,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sang kapulisan sa syudad sang Kabangkalan. Yari ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Alvin. Aksyon direct sa nahunong karon sa custodial facility sa Kabangkalan City Police Station. Ining kilala kag known na mismo sang drug pusher sa syudad sang Kabangkalan matapos nadakpan through buy-bust operation sa Purok 1 Barangay Talubangi sa syudad sang Kabangkalan. Din ang naaresto ang ginakilala kay Romy Ami alias Romy, 36 anyos, kag residente man sa Purok 1 Barangay Talubangi sa syudad sang Kabangkalan. Kilala man ni Action Rex, front niya ni ang pagpangayo sa mga salakyan kay mekaniko ni siya Action Rex. And sunod diri kag base sa pahayag ni Police Lieutenant Jude Catalogo, paagi sa joint operation sa Negros Occidental Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit nga ang nag-lead sa operation. Why picture? Why ginpadala si Sir kay Tulo. Do ka nami pang terminaton na? Why ginpadala sa iyang picture si Captain Gerald Moya
kaya mo ni siya ang PDEO Action Rex nga taga-pamuno sa nga PDEO kaga upod man diri ang mga kapulisan sa nga Kabangkalan City Police Station. Now ining nadakpan nga si Ame ang ginakonsidera nga high value individual and listed number 7 nga target list sa station level sa syudad sa Kabangkalan. Nawadugang pagida diri ni Katalugo masubra man isa ka semana nga ginatiid sa mga kapulisan ining si Ame pero kagabi nadakpan gid akto nga nagbaligya sa Shabu sa isa ka pulis sa posture buyer sa diin sang ginusisa ang sulod sang iya sininga puluyan na recover man ining apat pa ka dalagko nga plastic sachet sang suspected Shabu, more or less mga 20 grams ang kabugaton nga may standard drug price nga 136,000 pesos. Sa karon aksyon na Rex ginahulat na lamang sa mga kapulisan ining resulta sa nga illegal nga droga matapos nga padala sa mga kapulisan kag ini ang ginpaidalom sa drug test kag drug sa laboratory examination dito sa Negros Occidental Forensic Office Action Rex. Ari ang pahayag ni Jude Catalogo. Natawagan ito nga priority list sa sir. Ay nakuhaan siya sa talagko kamata sa 80 makabilog sir. Nag-ikipagyo sa 135,000 nakuha natin nga drug value siya sa itong pagkantak natin sa nga drug bypass operation against the aton nga suspitsado sir. Yes, ining subject ano ang kategorya sir? Ang value na sa sir kay consider natin sa nga Kabangkalan City Police Station nga value sir. So top 7 siya sir I believe? Yes sir, top 7 sir sa game category sa Kabangkalan sa top 7 sir. Yes. Ano pa ang background sining suspect sir ni Ame? Ay mo na sir, dugay na ni sa monitor nato sa politician Aksyon na Rex ang kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Police Lieutenant Jude Catalogo. Report na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO kagangaton sining nga mga out of town reporters. May tisianay kulang balang imo sining galawas ang vitamin C, kinanglan talang may tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin C tumaron ta adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining nga immune system kagang bugos. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik yung
energy's rising. Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time. Kay matagta pila ka mga commercials dugay-dugay balikan tang dugang nga mga report sa aton sining nga mga action unit reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ayos, sige manamyaw tanaya sa mga kaaksyon naton sa kay Cynthia Peñas, no? May lang nga pagpamati, Cynthia Peñas, live na live sila sa Nara, Kamalandaan, Kawayan. Thank you gid Madam Cynthia Peñas, no? Jima Tagwan, salamat gid. Peloriana Elmer, thank you gid Peloriana Elmer. Madam Virginia San Antonio Alpenda, thank you gid Madam, no? Maribikigan Talavera, thank you gid kag Lok Nicor, no? Sa kay Lok Nicor sa Ares Villa Carlota. Melody Gramatico, may lang nga pagpamati, monitor lang ko sa update sa Barangay Carabalan. Okay, Melody Gramatico. And Shirley Pedro Dabin, may lang nga pagpamati dra sa Barangay Payao, Binalbagan. Shirley Pedro Davin. Donald Kabasag kag si wife niya Lia. May lang nga pagpamati dra Donald Kabasag. Imbong Jocampo, Jeyo Million. Taga Cebu siya. Nangamusta lang ko sa taga Carabalan. Jeyo Million, no? Toto Balulot, salamat kid. Rhea Mestiza, thank you so much Rhea Mestiza. Rochelle Folincio Susana, Elizabeth Gamala, Gian Resicio, Emil John Gargar, thank you so much gid, no? Emil John Gargar, no? Veronica Santillan Manukan, sakay Manuel Moratelia. May lang nga pagpamati Manuel Moratelia. No? Ayos. Michael Singolamayin. Nabasa ta ni sa kay na, no? Humalumina, salamat gid, no? Thank you so much dira sa Barangay Tangob. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksona. Standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, mascara, oh, mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade
is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kay may amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay nga kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata,
Goma, tagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain. Kanto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Balik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:55 na nga aton oras mga kaaksyon. Kuwaunta na yung balita gikan sa kaaksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa isang patay, isang pilason sa away pamilya kagabi lang natabo ho dira sa may Barangay Alihe sa may Purok Spaghab, no? Diri sa sunad sang Bacolod. Tungod lang sang personal nga away-away ni nila kuno nagpuli sa Pinatsanay kagabi mga kaaksyon. Or kahapon sang udto ni blang tabo mo. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Aksyon, Eric, sa antes sining balita, pinatsaray, diri kita na sa maayong balita, no? Amo ng maayong balita na. Ayo, di purma. Basta sa maayong balita lang taya. Unahon tanay, kiti, karon mo ni ko balita, karon ang malahing balita ni karon ti ko di. Way naging balita eh. Ang ibutsimpo ko di Supra. Oh, ganit. Ano lang maayong balita? Sa maayong lang kuya nga balita. Sa maayong balita, Aksyon, Eric, sa Lunes kadlaw. Lunes pa? Sa Lunes. Sa Lunes kadlaw, tingop kag dako guro Aksyon, Rex, no? Ayo di purma. Tingop kag dako ang ano na. Ako Dagamala ang tuwa ko sa inyo. Inalang-alang mo pa. Dako kag tingop ang kulwaon ta sa Lunes, no? Ate, okay. Amo na lang mahing balita da, no? Da lang kwastan. Sa ano na? Sa kayuhan eh. Ayo di purma. Ayun. Kaya Sabado, wala man tsansa mo. Close the book na, no? Close the book. The book is closed. The book is closed. Oh, correct ah. So the book will open on Monday.
Wow. Monday morning. Ba, Monday morning ah. Ayun, di kurma. Daw gina kuan mo na ba? Daw gina close mo na. Close na kami subong kay ti Sabado na mo. Why na opisina? So sa Monday, open ka may opisina na. Sabi ko may parenthesis. Ayun, di kurma. Oh, sige by Monday ah. Monday ah. No, ilang taon ta sa Monday? 1 week na nga duration, okay na. 1 week lang na iya. 3, 10, ba, dako. Ayun, di kurma. Hindi na mag-isipa. Dako, no? Daw ginaisip mo pang ginagawa. Ayo. Sige lang bala. Ang pag-asa tani ining Sabado ho. Si Kapchat kang si Kagawa Jofred, no? Pero daw ay kids laga pabasa, no? Sa mensahe ni Kagawa Jofred to sa Facebook di man, hindi ko to kinsindi man. Ano to aw? May ara sa mga mensahe daw ka lang punto aw na ano tong mensahe ang iya man to. Why na ko nag-text kay siling ko ba si matublag sa bla? Di may kaso matublag. Hindi sa matublag ko sa gin text sa to kung gin chat sa to Hindi sa kayuhan siya tublago, no? Chad, kagagawad, Jofred, may lang nga pagpamati da. Pagsuni lang na pagsuni. Pamati, kamu sa siningod. Tomo. Ay, magsali ka. Palawod di blaw kay ambot na tingala man ko to kay nasang mga minsaya to bla nabasahan ko di sa Facebook ko. Daw mga kalangpon blaw. Sige lang okay. Kap Jofred, Kap Chad. Okay lang ah. Okay lang no? No problem ah. I-release na niya ang ato na. Ayun, di kurma. Ayo. Ako na natirada, no? Kay parang Joseph Chowa, daw ay nasaga pabatsagaw. Nanti siya sa ulo to. Ayun, di kurma. Sige, anang bla. Ano man ay malo mo? Ay, by the way, anong resulta to sa eleksyon kapon to? Ay, naperde si Kuya Ed Lumugdang. Daog to si Police Lieutenant Colonel Jo Mario Oxenio. Pag-ong Bacolod Eagles Club President sa Bacolod, no? Okay, congratulations, sir. Ganiti, amo magyapon na ang kamaradari ara gyapon na. Ti ko sino nagdaog, ti congratulations na perdi ti better luck next time Kagang bagong mga opisyales da suportahan gid na. Suportahan to da kiti mga kuya tanang surex mo. Para sa ikasanyog blas ang mga kuyas and ano na kung babayi ya? Ate. Ate. No, hindi na ate nga kapangayo Ayun, di kurma. Sinig ko gid mga ate ka kuya. Ate ka kuya. Address full support man ang taran pagdaog ni Lieutenant Colonel Oxenio. Ate, okay. Say kayo na sa grupo Okay, although kami mga problema, pati o puli pagpungko ni Colonel Oxenio. Tadlong dayon. Tadlong kag makurikan dayon. May mas perfecto sa organization mo. Laban Sometimes gabahisay, gahatag iya kagulingong opinion, pero in the long run, ang club gapon ang magapangibabaw actually. Abi ko gatag sa nga ko galingon nga pundo. Ayun, di kurma. At kaya sa mga bululigan, kamutamot kami diya nga mga kuya kagati. Si ano galing rang kuya gali? Subong gani? Police Lieutenant? Lieutenant Colonel. Lieutenant Colonel? Oo, Jo Mario Oxenio. Siya na subong ang Pias Provincial head mo. Gani. Nante, congratulations Congrats, sir. Daw successful man ka po nagsurex ang amon nga eleksyon ultong ating ulan ang iban to nagbuto via online kag messenger. And the rest ara ya kahapon nga actuality kami nagluluto man to acturex. At mo to kanay si Lieutenant Colonel Kanhabla. Si Nasir Kanha Migota. Ito man to kahapon. Si Captain, si Police Major Leos Topa, Hepes na susik sa tumuntok kapon. Tumuntok kapon? O niya, request lang ko kay Action Rex, pero may ko pamatik siya kunukto. Ati salamat kin sir. Congrats lang da, sir. Gani. Manti, congratulations sa mga kuya. Kag sa mga ate nga nag-monitor karon, no? Si Action Rex, maging kuya, ta naman sa ulihi kung mag-apply na sa Bacolod Eagles Club, no? Laban ako lang nang mahanot sa iya, guro kuya. Ayun, di kurma.
Ay, na hindi. Amo ko maginanutay. Ay, nakatay na ya, pero kaya mo na. Oo Kada ko sa lawas mo. At Pila kanot na? 50? Pero depende sa imo request Pila ka, kung gusto mo send ka pa doon, na para sa nga paho nga nahulog ka sa Hindi, amo. Gahalanog bulibo, no? Isang padol ka baseball bat. Isa palang gurugas ni Kagoy-agoy. Tama na na. Tama na. Ayo, si Kuya Ray Sason, galing ka pala muti. Gali? Oo. Si Ray Sason, Bacolod Eagles Club member na. Nagsulod na nagali si Kuya Ray? Kuya Ray Sason. Pahakahanuton sa sang baseball bat. Di mayo man. Sila nga apple. Singgit man na to. Si Action Nelson, membro na sang Eagles Club. Nelson Patinya? Oo, dito na sa Quadilla area, sa Northern Negros. Calatrava? Doon, na sa kay Police Lieutenant Colonel Misahon mo. San Carlos, Blang, hepe. San Carlos. Sulod na kamo ni Action Art, parang everybody happy. Mabala lang kami kung saan na. Kay Trahon Tadayon. Wala problema. Si Jose Arson Lapinig Hunyo monitoro sa likod sa Nissan Dablao. Sa may Stone Heaven? Diya, sa may likod Nissan da sa Gobra, sa may Singkang Airport blada. Sa likod. Taga Stone Heaven. Stone Heaven na siya. Correct. Si Jose Arson Lapinig Hunyo. Ato na. Lilian Tadina Clarida linya ha. Injuries like kung kita na mo. Gani man, MGS Candido Hildore, Araman. Ato na. Kag si Inday Joy Hildore, kag bayaw niya nga si Didoy Barsibal Mawo. Mawan ni sa Mawo. Okay. Thank you, Gida. Hindi na tamawo? Hindi na. Ano siya? Ayo. Kapag buhay ato ni. Ulan-ulan naman lain na chimpo na ni nga. Sabado kag Domingo dapat mayong chimpo bla. First week subong sangkon no? Sang maskara. Ang second week kamo ang kulbaan no? Kag ang third week di ba ko maginulan Ati inulan. Sino man nagkwanta sa third week second week sinabi na ang maglagaw kung kaulan man. Mainulan ginaya kay sweldo na nga 14 kag 15 Friday kag 15 Sabado. Next week. Next week. Ate sigurado mabaha na, no? Mabaha ginaya kag maulan gina siya. Maulan siya man Ayo, ano na ni? Yung problema kay Pinamilya, may nagpahal koleksyonizo. Carmona. Sa kalugar, tabo na sila man. Carmona versus Casinyo ni mong. Gani? Dali kay ang worst dirikiti na patay gini ang isa sa pamilya Casinyo Amuning gwardya? Amuning gwardya, si Cyril Casinyo. Gani? 46 years old, may angko ni siyang buno sa sining lawas galing kay Santo Jose. Napatay na di Action Rex. Pero na pala, tagalining hindi na nag-isa ang pirason din, duha pirason ng Action Rex di. Ang hinablos ni Cyril Casinyo nga napatay, nga si Aurelio Casinyo, 35 anyo, sa muling hinablos na napatay nga si Casinyo Cyril, may isang buno siya sining lawas Action Rex. Ari man di sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Now, ang nagbuno kay Cyril Casinyo, amo ni ang 72 anyos nga si Carlos Carmona, nga ara subong hospital arrest, gwardyado sang police sa Station 7, dira mismo sa Male Surgical Ward sang Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Dito sa ginatudlo, Action Rex mo nga nagbuno kay Cyril Casinyo, nga nagresulta sa iya sini kamatayon. Now, at large diri ang duwa ka mga bata ni Carlos Carmona. Amo ni si Oliver Carmona kag si Johnny Carmona. Amo ni ang duwa ka kabataan ni Carlos Carmona nga nakapalagyo nga involvado man posible sa pagbuno kay Aurelio Casinyo Action Rex. Kaya nagbuno niya kay Carlos Carmona nga na hospital siya. Amo ni siya ang napatay nga si Cyril Casinyo Action Rex. Sila ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Station number 7, actually, simple man ang ginagawa niyan sang magpamilya mong
Ang parte sa pasakaay pasahero kag ang parte sa duta nga ila ginaistaran Action Rex. Siling ni Police sa Captain Bonilla ginakompleto nilang dokumento pero kung hindi man nila makahingagaw kompleto base sa Lunes makukulo kompleto nila sa buli sa pamilya sa napatay base makapasaka sila sang kaso sa Lunes kadlaw. Ari si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Tayo na nga ito investigation in relation sa isang stabbing incident nga natabuta kagahapon sa hapon dira sa area sang Spud House sa Barangay Lihis sining siyudad kung sa di muni sang gintunaan sa kamatayon sang isa ka biktima nga mun si Cheryl Casinio. So ang suspitsado para na subong sa may Corazon Locsin Regional Hospital kay ang sa sinisila muni siyang kapatay sa suspect victim generic. So inahulat-hulat naton ni kung mahingagaw ni sang mga immediate family generic ang mga dokumento maka-file kita sa kaso within the Lunes siguro generic require natin yung mga dokumento pa-produce natin kay kung hindi base mag-lapse na lang regulatory period ng mga inuras for filing a case generic. Sir, wala sa settlement sir nga matabo dili ko sa dili nga ang away do pinamilya mo lang ni? Yes, generic bali on our part ni prepara na namon yung mga kinahanglanon whether or not ma-file sila sa case kay base running out of time kita bilakag mag-decisions lang pa-file man ako hindi puro nga kung yung investigador na tagaan ka naman naman tato susubong niya tinuan niya itong ma-procure ni ibang yung mga dokumento. So kung may settlement sa ilang part kahit relative naman sila so sa ilan na siya actioneric masugod kung mag-lapse yung time agi 36 hours naman siya mo pero ma-file naman niya siya po sa regular basis actioneric kahit muli ko lang both parties may samat man kung saya napat yan so ang discernment niya sa ilan na part masugod actioneric kamutungan ba pag sa kapulisan naman niya, nag-ahikutar na kita sa mga kinanglanon ng mga dokumento prior filing at case. Actually, si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magpalong report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Walay hunon tanang balita ni aksyon na Roger Gotib. Ini may kang tanan sa nasapuan nga bangkay nga nagalutaw-lutaw sa suba sa syudad sang Sagay. Wala kuno sang foul play suno sa mga kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, wala sang foul play ang kamatayon sa isa ka lalaki nga nasapuan nga nagalutaw-lutaw sa isa ka suba sa bahin sang Barangay Bulanon o kung ang eksakto nga lugar sa City Rungkaan, Purok Talisay, Barangay Bulanon, Syudad sa Sagay. Ini kahapon nga gitawag sa kapulisan pasado alas 10 sa aga na mayara nga bangkay nga nasapuan dito sa isa man ka mangista nga nagalutaw-lutaw sa sining fish cage so kung nasiod sa pukot sa hanggang kantuan sa kapulisan po na makatapos ang rescue team sa Sagay City. Ila nakita dito ining ara na sa advanced stage of decomposition nga bangkay nga sa uli ginkilala ini kay John Mark Francisco E. Aligre, mga 18 anyo sa edad kag residente sa Purok Baldusa sa Barangay Andres Bonifacio, Syudad sang Sagay. Wala sa mga lastro sa lawas nga makita dito indikasyon sang foul play. Sunod naman sa kay Police Staff Sergeant Mark Stephen Busaing ang investigador nga aton sini nga na-interview may kantaran sa sini nga kaso. At balik ang sir, mga Merkulis kung adlaw sa October 5, according naman sir sa mga witness nga nakakita sa iya sang katapunan kita siya. Mga tao sir nagpapayo isa nga sa pagkaon. Oo, tapos nakinig si sir na naglangoy lang halin sa dito port para man sa part na sa Lungkaan yung mga fish festival sir kami na dapat nito na ito na lumos kami salban isang mga tao dito. Aha. Tapos na gintagaan sa sir sang bayo mga wala man na niyang konser niya mga wala man na kilalaan isang mga
mata sir kay tungod sa lain nga bayo dia sir. Okay. Ang ilan lang po sir nga identification is only yung ano lang sir ang simbag. Ang simbag. Simbag na naka siya sir kagang mga kwarta sa sulod kay apok din siya yung mata sir niya sa mga dalang mga coins mga. Dira lamang Action Rex sa identify ang among persona matapos nga nakita ang simbag bangod kay tigid tagaan lang ni siya sang bayo sa mga tao manito. Nagtabok siya alin sa may barangay Vito pakadton diri sa may Bulanon, langoy sa sininga suba. Medyo sa aton sininga pag-intindi may ara nga diferensya sa paghuna-huna. Isuno sa payag sang Sagay City PNP nga ini ang gideklara non-crime incident kaga purely droning nga natabo nga sa diin pagkasapo sa bangkay kahapon sang aga. Report gikan sa syudad sa Sagay sa aton sini mga aksyon nga mahilig magkape liwat nga himagi kita na maramit ka kape ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix nilabang ang kape nga mayara nga vitamin D3 upod na sa isa. Likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat kinaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Sagay, no? Life extension na vitamin D3 anay, no? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo. So ako, acts of lasciviousness nadakpan sa banwa sang Tuboso. Yari ang countdown sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Akson Rex akusado sa kasong pag-molisya sa banwa sang Tuboso. Ang nadakpan sang kapulisan base sa arrest warrant nga ginapagwa sang korte nga napitsahan Oktubre 6 ning tuig. Ang pagdakop sa suspitsado ang ginapamunuan naman ni Police Major John Ray Batadlan, IP sang Tuboso PNP kag Police Staff Sergeant Edgardo Plagata kahapon nga adlaw sa sitio Tuyuon, Barangay Salamangka sa among nga banwa. Ang akusado Action Rex ang gikilala sa kay Bonifacio Manatad, 51 anyos, subong man residente sa among barangay. Ang nasambit nga arrest warrant Action Rex ang ginapirmahan naman ni Judge Charmin Mascardo sa Municipal Trial Court 60 Diesel Region, Calatrava, Tuboso sa kaso nga acts of lasciviousness.
Sa among nga kaso wala naman sang ginrekomenda ang korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Nahunong sa karon sa custodial facility sang tubo sa PNP ang nasambit nga sospitsado. Report gikan sa Banwasang Tuboso. Kaaksyon yun Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 17 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patiño sa inuwantang balita ni Aksyon na Vidya Pasible, isa ka 42 anyos nga lalaki nga wanted sa kaso angot sa illegal nga droga arestado sa syudad sang Himamaylan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Vidya Pasible, Aksyon na Vidya. Action Rex arestado ang isa ka 42 anyos nga lalaki bangod ini ang wanted sa kaso angot sa paglapas sa RA 9165 taknalas 11:20 sang aga kahapon, Oktubre 7, 2022 sa may bahin sang Sitio Cubay, sakop sang Barangay Talaban sa syudad sang Himamaylan. Ginkilala ang sospetsado sa kay Reggie Naragdao, 42 anyos, soltero, kag-residente sang Barangay 3 sa may syudad sang Himamaylan. Sinaragdaw ang wanted sa kaso angot sa paglapas sa Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga sa idalom sang Article 2 sang Republic Act 9165 o kun ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Ginpamunuan ni Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police ng Himamaylan City PNP, ang pagserve sang warrant of arrest kay Naragdao. Ang mandamiento di aresto ni Naragdao ang ginpapanaog sa adtong Setyembre 12 siniman nga tuig ni Honorable Walter Zorilla, ang presiding judge sang 6th Judicial Region sa may syudad sang Himamaylan. Nagadangat naman Action Rex sa 200,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte bilang piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan ni Naragdao. Sa karon nagkahunong ining si Naragdao sa kustodiya sang Himamaylan City PNP. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon VJ Pasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Pasible sa mga kaaksyon ta constipation. Amuning makabuligid sa Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga impatigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa mapay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, dari sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kay Cathy Ver, salamat gid. Manjo Arnijo, thank you gid. Mario Olvido Acuesa, good afternoon lang, no? Ayos kay Janie Solgon, may lang pag-monitor. Ayos, sige kailangan na ko sa tiyempo, nag-agda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life, upod kay Aksyon Welma Sogaton. Igasunod na sa dirigid lamang madugay, ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong, maayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Kita-kits kita on Monday, diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.